Bago City Mayor Nicolas Yulo. Mayor, mayong gabi si Action Marlon dari sa Action Radio Bacolod. Action Marlo, mayong gabi mada no kag madamo gid nga salamat sa ining oportunidad. Kag mayong gabi mada sa imo tagpalamati. Salamat kid Mayor, kay inasang aga may ginpatigayon kamo nga emergency meeting para nga preparahan ang ginasiling worst case scenario nga way ta gina pangayo pero mas maayo na lang ni Mayor nga ginapreparahan sa mas temprano. Ano so far Mayor ang inyo sila na desisyonan kag nahisugtan sa meeting kaina? Oo, kagina no nag-emergency meeting kita sa aton DRRM, ang aton bisita ang direktor naton sa Feebox. Kag actually dugay naman kita may plano no sa pag kung base maglupok ang bulkan nga kanaon. Kag madamo na ta sa mga tawag nga contingency plans no. Pero gin-review lang nato ng atong contingency plans. Nagpa-update kita sa kung anong sitwasyon sa kanlaon. Kag siyempre to remind everybody to be aware no nga hindi kita magpabayaan ay subong kay tungod nga ang kanlaon kasi pa medyo ginatawag nga alboroto no. Nga do sige pa ang ilang mga seismic activity or mga jutay nga mga earthquakes. But anong update sa imo sa taga Feebox Mayor? Ining ginakabalakan nga base kung magsaka pa sa alert level 3 ang status ng bulkan. Posible yan ni Mayor? Sa subong sini wala pa man sila may gina-predict no. Kay Woodline man sila mag-predict. Pero ang ginabantayan na tatlo ka major nga activities ang bulkan. Una gid ang frequency sang seismic activity o gagmay nga mga earthquakes, ang sulfur flux nga ginatawag, kag ang ground deformation no. So amo nang tatlong medyo ka-erratic no, medyo kasaka, medyo kapanaog. Kaya amo nang those are the signs nga hindi pa addressed ang aton nga volcano. May mga pamilya kag individual man kamo da Mayor nga naapektuhan sa tong paglupok sa bulkan, kag kamusta ang ila sitwasyon subong? Yes, oo, may mga kun sa aton lang di gani nga side do kami gurong medyo pinakadamo nga evacuees. Kay nungod sa although ari kami sa likod sa bulkan ayon, kag ang La Castellana, San Carlos, kag Canlaon City gid ang daw may direct hit. Galing kay kami amo ang mas may madamo nga mga population living in vulnerable areas no. Ang aton barangay Ilihan, Mailom kag Binubuhan, mas madamo tao kumparar naton sa mga inang na mention ko nga mga LGUs. So amo na nga sa worst case scenario naton, may gina-project kita nga mga 22,000 ka individuals no? More or less that will be immediately affected by our forced evacuation. So amo nang ginapreparahan naton kung diin naton dalon na ang aton nga mga evacuees. Although may na pinpoint na kami kung diin ang mga evacuation centers naton. Again, mention mo nga barangays, Binubuhan, Ilihan, Mailom. May mga residente, Mayor, nga halindre gin-evacuate kag ara gapon sa sa evacuation center? Wala na. Dali lang gid ang evacuation naton. Sa gabi sa paglupok gid sa bulkan, kag dason nga adlaw nagpuli na sila. By 12 noon wala na ta evacuate sa sulod sa evacuation centers naton. Maginatamdan ko ni Mayor nga datos or figures haliman na sa inyo sa dang official FB page. Number of affected families 193. Correct ni siya no? Correct. Sa tatlo. Kag ang individuals is 407. Correct. Correct. Ang supply sang tubig kung basihan na to sa La Castellana na apektuhan,
Dara sa Bago, kamusta Mayor? Wala sa epekto niya sa water supply? Sa Barangay Ilihan may medyo effect ang tubig. Gina-analyze pa naton pero may mga pila kita ka-reported nga mga individuals nga naglain ang tiyan nila. So susubok sini just to para nga to play it safe, nagadulong kita na isang tubig dito sa mga residente dito hasta ma-determine naton nga safe na ang tubig imnon nila. Okay. Ina sa supply sa tubig, no? Supply wala ta problema. Supply. Why ang problema? Ang quality. Okay. Okay. May ara gali sang reported dira nga diarrhea cases. Yes, so may report nga mga pila ka diarrhea cases. Okay. Livestock, ining mga kasapatan. Oo, medyo may na damage pa sa livestock. Ilabi na ang aton nga mga free-range chickens. Kag ang aton nga kay man damo fighting cocks pala. Damo. Hindi ko lang wala lang ko figure gid subong pero madamo wala man kalabot libo pero more than 900 fighting cocks ang bali na apektuhan sang siguro sa sulfur sa asphalt. Sige. Anyway, Mayor, kabay pa nga hindi lang matabo ang ginakabalakan or posible nga paglala sa sitwasyon sa Bulkan Kanlaon. Importante nga mayara kami sang temprano nga preparation. No? Mayor, isingit ko lang, Mayor, pila ka adlaw ng pagtupa sang ulan, nakabulig-buligid man sa mga pananom, labi na sa mga humayan. Ang Bago City, kilala bilang isa sa rice producing city dere sa Negros Occidental. Kamusta ang monitoring sa inyo syudad sa mga humayan subong nagaganhagan gid man ang pagpatupod tubig da sa irigasyon, Mayor, bangod sa pagtupa sa ulan? Actually hindi magid danger zone ang aton danger level ang aton tubig, no, maskin sa height sang drought naton wala magita ka siling although nagdubo magid ang level sang dam naton, hindi magid ya to an alarming rate balaw. So ang dose nga ara ya sa irrigated along the irrigation canals, okay gid gyapon ang patubas nila. Ang mga aton nga mga kauturan nga farmers nga gadepende lang iya sa ulan, amo na iyang naapektuhan. Medyo na delay ang ilang planting season. So naghulat sila na sa ulan kay subong lang nag-abot ang ulan naton, no? So madelay man ang aton nga first cropping. Pero sa nag-ara ya nasakupan niya sang aton irrigation system, except for the northern side, kaya mo maginay, no, kambyo ng north side, masira na every year, for 1 month for maintenance. Dason nga tuig dito naman sa south ang sirhan. So hindi gid nga 3 ka crops every year, kundi nga 5 in 2 years. 5 crops in 2 years. Sige. Mayor, may bag-o nga ginturn over dara nga salakyan. Singit ko na lang dara sa inyo sa syudad. May bag-o nga ginturn over nga salakyan. Sino nag-turnover? Daw nakita ko kay sa inyo kuan, daw may bag-o nga salakyan turnover. Oo, nagkalain-lain ng ahensya sang gobyerno naton. May iya sang GSO nga kinahanglanon sa tubig. May solid waste management naton kinahanglanon man sang compactor. O ang aton nga DSWD kinahanglan man sang salakyan. So gintingob na lang namon nga gingrisingan bla salakyan. Pero mga newly acquired nga mga vehicles para sa needs ng mga ahensya sa gobyerno. Mga pila di ka mga kabiloga units, Mayor? If I'm not mistaken, the 8 to kagapon ng amon na kwan. Sige. Sa mga taga Bago City nga nagamonitor subong Mayor, may ara ka pahanomdom or mensahe para sa ila? Ang aton ginakabalaka subong ang aton Mount Canlaon
ginapangabay ta lang aton nga mga pumuluyo. Una gid siyempre sa pagpangamuyo, no? Dako na nga bagay ang pagpangamuyo. But after that, kinahanglan we have to stay alert. Kag kinahanglan na mamati kita pirmi sang aton nga mga pulong sa aton barangay, sa aton Disaster Risk and Management Council, kag sa aton nga mga communication lines like aton nga City Bridge, sa aton nga City Radio, ang FM, kag sa iban pagid nga mga channels naton of communication, dapat mamati kita pirmi dira to be advised kag maka inform kita ahead of time. Bago City Mayor Nicolas Yolo, Mayor, thank you so much kada kag halong ka Thank you, Salamat gid. Salamat. Okay. Bye. Action Firing Line. Ang alkalde sang Bago City mga ka-action, tigina mo na